Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Grupo sang NPA nga nakaengkwentro sang mga army sa may Barangay Kapitan Ramon sa Silay City. Amo man ang grupo sa likod sa pagpangsunog sang heavy equipment sa banwa sang Ibi Magalona sa nagliligad nga bulan. Samtang mga residente nga nagbiya sa ilang mga puluyan bangod sa encounter ang gintugtan na nga makabalik sa ilang nga lugar. Yaring report. Kainasang aga, liwat yung ginbalikan sa tropa sa Army kag PNP ang lugar kung saan iinagatiniran katapos ang New People's Army sa Hacienda Raimunda, Barangay Kapitan Ramon sa Silay City. Hindi mahimos ang commanding officer sa 79th IB nga si Lieutenant Colonel J.J. Havines kung nga nagasiling ang mga residente malapit sa encounter site nga wala sila nakahibalo nga may mga NPA nga naghukmong sa ilang lugar kay pinalamang kametros inigikan sa mga pamalay. Naabtan sa mga soldado nga may bahaw pangakanon sa area pero wala sang dinabukan. May mga plastic containers kag may mga supply. Sa paglantaw ni Havines, mga 3 na kaadlaw nga nagatinir sa among lugar ang mga rebelde antes na tabo ang enkwentro sa Biyernes. 3 days siguro. Nga na di. Ari na di sila 3 days. Kasi tulukon mga damo, mga hilamon, wala nga grabe ang dapa sa hilamon nila. Dugay na kalamatay na ganin mga damo. Ginigdaan nila. Oo, diri sila nagigda. Ang lugar, ang masami nga ginalabyan sa mga rebelde bangod sa iyara na inisa na bukid nga bahin sang Silay. Ining Hacienda Raimunda, diri sa may Kapitan Ramon, kung sa di natabo ang encounter last week. Medyo sulod siya nga lugar. Hacienda Road, ang pasulod, hindi ka ni sementado ang dalan, no? Tago siya, sulod ang labyan mo katubuhan para malabot mo ang area. So do ka kuan sa katamong nga lugar, do ka secluded na siya nga area. Sunod sa Army, ang tropa sang NPA nga ilan nakaengkwentro amo man ang NPA nga sa likod sa pagpangsunog sang heavy equipment sa quarry site sa Barangay Kunsing sa Ibi Magalona sang bulan sang Abril. Ang lalaki nga NPA nga napatay, ang kabahin kuno sa nagpangsunog. Ang babae naman nga katapos ang NPA nga napatay, aging kilala na sang iya nga amay. Siya si Kerima Lorena Tariman Acosta, 42 anyos. Naging managing editor siya sang Philippine Collegian, ang student publication sang University of the Philippines. 2 ka tuig antes ang graduation, nadula siya. Nadakpan na siya sadto sa Isabela Province kag sunod sa Army, gin-assign siya sa Negros para sa iya immersion para sa mas mataas nga ranggo. Ginakabig siya nga leader sang NPA. Ginpanginwala sang commanding officer nga gin-finishing pa si Ela. Hindi na matuod. Magindala pag ginaton na si Ela sa ospital, galing na dead on arrival sa. Oo. Kaya nga itong dire nautod mo. Oo. Si Ela, ano iya nga role sir sa grupo? Leader na nila. Leader ka dyan. Leader nila. Sa sort of secretary nila siguro. Kaina, sa pagsinapol sa Army kag PNP, nag-ayo ang mga pumuluyo kung bala, pwede na sila makabalik sa ilang mga balay. Nagbakit. Dire, taas yung kamay. 1, 2. Saan po kayo nag-i-stay? So pwede tayo magbalik. No? May mga nagpamangkot man kung ano ang matabo sa ilang mga nagkalaguba nga pagkabutang bangod sang tiniruhay. Ang amon rep, TV, mga bintana namon nawasak. Paano bala namon na pangayon sa tuloy? Kami bidyang natamaan sa diri sa Hacienda, kami bidyang natamaan. Sunod kay Havines, nagpasalig naman ang alkalde sang Silay nga sila na mangita sang replacement sa naguba nga mga pagkabutang. Liwat sa nangaging pahanumdum nga kung may magpalapit nga NPA sa ila para mag-ayo nga magtulog sa ilang nga balay, pwede gid ini nila maindian. Kung may ara makadtoda sa inyong armado, no? Kamo mismo pangabayon nyo, sir, boss. Pwede ba lakat lang mo kay Kabudlay, basi dugay-dugay, ari ang mga sundalo karon basi maupit pa kami. So amo lang na ngaton na no. So after daw lakat sila text kamo dayo kay Kap, no? Tawag kamo kay Kap. So, kaya sang aga, gitagaan man ang mga residente nga apektado sang encounter sa mga pagkaon, prutas, bugas, gikan sa partners sang Army.